Ang pagtuon subong ang semanal nga paghusisa, pag-review, pagtuon, pagtalakay, pagbusisi o kon pagsiding sang aton leksyon sa eskwela sabatika kag inig nadala sa inyo sang Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church diri sa Alegria Morsian, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tumado, ang inyo masunson nga host kag sa sinigid nga tiyon. Pasalamat kita bag-o nga nawong ang inyo makita ang akon co-host subong wala sang iban kundi si Mrs. Salvacion Jocaden Ban nga ginatawag Ma'am Ban o kung Ma'am Sally. So, siya ang aton coordinator sa clinical division sa aton nursing department diri sa Central Philippine Adventist College. Ma'am, mayong adlaw sa imo. Salamat man, Pastor, sining oportunidad nga ginatang niyo sa amon, sa akon nga mangin kabahin sa sining nga programa. Kag sa amon mga taga palamati sa sining nga programa, kabay nga aton mangpan ang aton nga leksyon sa sining nga semana. Yes, salamat gid Ma'am Ban sa imo nga pag-acceptar sang aton imbitasyon sa pag-discuss. Ari na kita Ma'am sa leksyon 9. Para sa Mayo 25, Tubtob, Mayo 31. Times of Blue sa English. Sa Ilonggo, mga panahon sang pagkadula o kon pagkawala. Apang sa hindi pa kita kadto sa aton nga leksyon, aton anay tamyawon ang aton mga kauturan diri sa Negros Occidental, kag sa Negros Oriental, dira sa may Iloilo, sa Antique, sa Aklan, sa Capiz, sa Guimaras, bisan pa aton mga kauturan sa Masbate, sa Romblon, sa Palawan, sa Mindoro, sa Leyte, sa Biliran, sa Samar, kag aton mga Ilonggo speaking Ma'am nga mga kauturan sa Southern Mindanao. Dira sa General Santos, sa Coronadal City, sa South Cotabato, North Cotabato, Sarangani Province, Sultan Kudarat, kag sa Maguindanao. Ang aton mga kauturan, special greetings sa aton mga kauturan dira sa General Santos, sa Plumolok area, sa Banga, sa Surala nga mga Ilonggo. Labi na gid nga ila ginagamit ini Ma'am kun adlaw nga Sabado gapamati sila kay kadamo mga Ilonggo. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa inyo mga utod dira sa aton nga mga kaiping nga mga nasyon sa ASEAN nations, sa Amerika, sa Europa, sa Middle East, sa may Australia kag sa New Zealand. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa aton tanan sa sinigid nga tiyon. Aton iduko anay ang aton mga ulo sa hindi pa kita magapadayon sa aton nga pagtuon. Maluluyon kag langit no namon nga amay ginadayaw ka namon kag ginatugyan namon sa imo ang amon pagtuon sa sinigid nga tiyon. Tagay kami sing kaalam kag may makuha kami nga mga ideya, mga punto, mga kamaturan sa amon diskasyon sang leksyon numero 9. Salamat gid nga imo ginsabat amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Ma'am Sally, aton na basahon ang aton sadsaran nga teksto nga makita sa mga taga-Pilipos 3 versikulo 8 nagasiling sa pagkamatuod ginabilang ko ang tanan nga butang subong nga kadulaan bangod sang labaw gid nga kabiliyanan sa pagkilala kay Kristo Jesus nga akon Ginoo. Tungod sa iya ginantos ko ang kadalom sang tanan nga butang kag ginabilang sila nga mga sagbot agud nga maagom ko si Kristo. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa aton nga pagtuon. Ma'am, ari na kita sa leksyon 9. Yes. Ang kapanahunan o kung ang mga panahon nga may madula. Oo. Kanami isang Ginoo Ma'am nga iya kita gintagaan sang tanan nga butang nga aton mapangalipayan sa aton kaugalingon kag sa aton mga hinigugma pero may katapusan ang tanan. Yes, tungod sang sala tani ang plano sang Ginoo nga wala katapusan but because of the entrance of sin ang tanan may katapusan na. Bisan tuod nga si Adan kag si Eva nag-edad sang lapit 1,000 ka tuig pero
tapos napatay gid sila. So, amo man na. So, ang aton pagatunaan karon ma'am, ang katapusan sang mga ginahatag sang Ginoo sa aton nga kabuhi. Okay? Ang katapusan sang ano ni sang mayong panglawas, katapusan sang pagsalig, kag katapusan sa mga kahilwayan, the freedom that we are enjoying. And then, katapusan sang kabuhi. Yes, ma'am. Anong imong mga puntong nakuha dira? Grabe gid gali pastor no. Mm-mm. Nga sa isa lamang ka desisyon nga nahimo sa aton una nga Ang mga ginikanan. ginikanan Yes. sa garden sang Eden. Yep. Ma-experiencean gid naton ang ginatawag naton pagkadula. Pagkadula. Una, the loss of innocency. Yes. Okay. Tani wala sala ang aton mga Yes. ginikanan, Oo. pero tungod sang ila hindi maayo nga pagpili, Mm-mm. na-experiensyahan tani ang ginatawag naton nga maka-experiensya kita nga may ara gali nga mapagkadula or Yes. pagka patay or pagkadula sang aton mga hinigugma sa aton kinabuhi. Yes. Oh. Kag hindi lang ma'am sa hinigugma, kundi ang aton man kaugalingon. Oo. Ang aton kaugalingon nga kalipayan, ang aton kaugalingon nga pagkabutang nga ara sa aton. May katapusan gid. Kag amo na si Adan kag si Eva na experiencean nila ang una nga pagkadula. After sila nakakomitar sang sala, nadula ang ila sa ang imong ginhambal, nadula nila ang ilang pagka-inosente. Kay wala gito tani sila kabalo, wala gani sila kabalo nga way sila bayo. Oo. But when they committed sin, dito nila na-discoveryhan nga wala gali hubo gali sila. So, nadula sa ila. Kanami tani kung inosente lang kita bala ma'am. Nga daw pareho lang bata lang. Oo, nga mga bata, yeah, they have all the freedom. Paggusto lang sila kay tungod sa ilang pagka-inosente. But when we started to know more about life, the more we have problems, the more we have challenges. And that's life. Oo. Kag may katapusan. Nami tani kun bata lang kita nga inosente. Amo gid ang plano sang Ginoo sa kaidan kag kaiba. Nga daw bata lang bala sa aton subong nga sitwasyon. Nga wala, they don't care much about life. Okay. Oo, wala problema ang mga bata. Yes, ma'am. Kag dira dayon ni na-experiensyahan man nila ang una nga pagkadula sang ila gid mismo nga Yes. bata. Oo. Kag ini nahimo sang ila mismo nga anak nga si Cain. Yes, oo. Kag balik kita ni ma'am no sa inang innocency bala sa Adan kag sa Eva. Sa aton kuna karon ma'am gusto gid ka nga makaibalugid sang halos tanan. Oo. Gusto kita magdoktor, gusto kita mag upgrade pagid sang aton nga kaalam. Gusto pagid kita magkadto sa iban nga lugar. Pero ina gali ma'am, may ara balos. Yes, may consequence May na siya pastor. consequences, oo. Okay. Kay sa tanan naton nga ginabuta nga ginahimo, may ara gid na nga advantages kag disadvantages. Disadvantages, Okay, may oo. ara gid consequence kung ano Yes. ang aton nga ginahimo, especially na gid sa mga major decisions sa aton kinabuhi. Kay the more we know, the more we have responsibilities and accountabilities. Ti ang bata, gamay lang nila balaan, gamay lang ila problema. Yes. Oo. But the more we know, the more we have all these consequences and problems that we encountered. The more we have money, the more we have problems. Yes. The older we become, the more we are challenged by life. Tani kung teenager lang kita gyapon, kanami lang, pauli kita sa balay, tulog lang. Pero kung ginikanan kita nga problema, kita anong ipakaon to sa ila. And that's life. Oh yes, loss of health, ma'am. Kindly draw the first blood. Ano ni ang ari diri sa dula sang aton mayong panglawas? Okay. Tinutuyo gid siya sang Ginoo nga tanan kita may ara maayong panglawas. Yes. Galing ang aton pagpili kung kaisa sa aton nga Yeah. pagkaon. Okay. Amo na nga kung kaisa hindi maayo pag-atipan naton sa aton kaugalingon nga nagaano kita nagamasakit kung kisa naga-overwork kita, naga-overstress. Yes. Amo na nga nagamasakit kita. May ara Yes. pastor isa ka saying nga nagasiling nga a lot of people squandered their health in search of wealth. Oh, wow. Just to know nga they need to spend all their wealth in order to find health. Health, Kag yes. budlay na kung kisa Kanami mga isang kauturan,
nga kun ka isa sige kita pangabudlay pulaw bugtaw bugtaw. kay mangita kwarta. Yes. Gali ang aton manang kwarta, aton lang na igasto sa Igasto. ospital. And that's Tungod correct, nga ma'am. health is very expensive, pastor. Yes. Sing una magpakonsulta ka lang, gamay lang ibayad lang. mo. Pero subong niya mahal na gid, Ma'am, hindi na kanami gid sa pwede. imong punto. I Nga like that point. makakonsulta nga wala Yes. ta kwarta. Yes. Ma'am, may tatlo ka mga butang nga ginalagas ng tao. Oo. Ang wealth, siling mo, ang health, kag ang time. Oo. Namo na tani may time lang ko ba? Oo. Tani may kwarta ko ba? Tani nami lang panglawas ko ba? Ining tatlo, ma'am, hindi mo ni makuha at the same time. Yes. The three of them. Hindi mo ni sila makuha gid nga imo ni tanan sa isa ka panahon. Okay, kung batanon pa kita, siling sang psychologist, we have the health and we have the time. Pag gusto kita. But we don't have money, we don't have wealth. Correct. Yes. Pag middle age na naton, we might have money, we might have health, gyapon, pero we don't have time. Kay sako ka lang, primi ginalagas mong panahon. Bisan imong panahon sa pamilya mo, wala na. Oh, na. And then, kung ikaw na magtigulang, you have the money, you have the time, but you don't have health as well. Wala ka na yasing mayong panglawas, kay tigaw dukoy-dukoy ka na. So, amo na siya. Inang tatlo nga ginalagas ng tao, ang health, ang time, kag ang wealth, hindi ni mo makuha at the same time. That's the paradox. That's the daw kaano bala no daw kakwansang kabuhi nga amuna o ginalagas mo, hindi ni mo makuha ang tanan. Yes. So dapat gid gali pastor nga aton gid bintaнаron ang aton maayong panglawas. Yes. Magkaon gid kita sang insakto, Sakto. magpahuway kag mag-ata gid kita tinion sa aton kaugalingon kag kung Yes. kaisa daw tungod sa kabisi neglect Malipatan gid na. ang aton nga health. Oo. Kag isa ka masusubo nga butang kun hindi na kita healthy kay we Yeah. spent a lot of our money. Yeah, amo tong Then siling mo kakaapektuhan na nga aton puluyan. Pamilya. Kag ang pamilya gid Oo. Ang money nga imo nakuha tungod sa imo pagpulaw bugtaw, kulang isa, kulang pa na igasto mo kung ikaw magtigulang na. Ti wala na gani ang kabataan. You see? Kami ma'am no, hindi lang ni akong mga utod. May mga duta kami. But because tungod na baligya, ti wala kami sing namana, way kami sang naangkon nga duta, way kami sang na-inherit. It is because nabaligya ang mga duta during the time sang buhi pang amon mga ginikanan. So amo man na damo ang imong ginikanan makuan, but because of health issues, challenge ang mayong panglawas, mapamaligya ang duta nga supposed to be tani maangkon pa sang mga next generation. Kaya hindi ta pastor ma-deny kung ang tao nagabalatian. Yeah. Kinanglan, gid naton ipabulong. Bahala, Yeah. wala kita kaunon. Basta mapabulong Oo. talang ang membro sang aton Yes. puluyan. Okay. And then another point, ma'am, kanami diya nga at least bisan kita mga utod may challenges sa aton mayong palawas, but ang aton hope is that we have Jesus. Oh. Si Jesus diri sa duta, he has demonstrated a lot of opportunities for people to have another health, another chance. Oo. Gani damo sa mirakulo nga iya ginhimo, ginaayo iya ang mga lupog, ginpakita iya ang mga bulag, and then banhaw iya ang mga patay. That's how God demonstrated that He is really concerned of our health. Okay. Yes. Although nga ang aton hindi maayo nga panglawas is the result of our choices. Yes. Pero plangga gyapon sang Ginoo. Yes. Willing gyapon ang Ginoo magbulig sa aton. Kay kung Yeah. magpray lang ta pastor, kung nagabalatian kita, Ginoo buligi ko ayuwa ko sa akon masakit, ang Ginoo wala gid naga-fail sa aton. Yes. So very important kang bisan ano pa ang aton nga pagpili kung kita lang magpalapit sa Ginoo ka Yeah. maginulsol sa aton ginhimo, God is willing to Yeah. give back sa aton nga health sa aton. Oh, even though ma'am kanami sa imong punto. Even though nga kung kaisa daw masiling kalayo man sa Ginoo, daw ay man kugin sabat sa Ginoo man. Nga ang balatian nun lang magyapon ko, nga ang kanako gyapon sa akong balayran sa ospital, nga daw ay makugin sabat sa Ginoo. Para man sa kay Job, ma'am. Si Job gani way sala kita gani mga makasasala.
But yet, ginallow sang Ginoo for sa leksyon, para leksyon man sa aton. Kaya kung isa, kung sobra naman kita ka maayong panglawas, kung isa lipat mga ganito magsimba May pagani ko ng mga ga-wheelchair, kay masimba pa. May pagani tigulang nga nagadukoy-dukoy, kay makasimba pa. Pero ang mga batanon, kita nga mga nami ilawas, kung isa late pa that's why, sa eskwela sa Batika, that's why, ini gina-allow sang Ginoo sa aton for lesson as well. Ma'am, kadto kita sa Monday, way na kita panahon, loss of trust. Ano ni siya, ma'am? Ang pagsalig nga ang madula sa tao. Ang pagsalig madula sa aton ko sa tawo kung ang gina-expect bala sa aton, especially kung magatag kita sang promisa nga hindi naton ma-fulfill. Yes. Kag ini siya isagid ka kondisyon nga magasiling magapalain sa aton relasyon sa isa kag isa. Yes. Kung ang pagsalig wala na, paryas bala sa isa ka nanay nga nagasalig sa iya nga bata. Kung madula na gani ang pagsalig, kung kaisa budlay na ina pagabalikon. Gani dapat nato na nga i-maintainer mentras ginasaligan patas ang tao. Yes. Kay because trust is very important. Important. Okay, kanami sina ma'am. Another point, ma'am, nga akon nakita diri, nga trust is not commanded, it is not demanded. Oo. But it is gain. Ang pagsalig sang tao sa imo, hindi mo na saligi ko. No. Ipakita lang. Ipakita lang kay ang ginansya imo gid. It is gain. So, we don't demand trust from our children, from our spouses, but let us just demonstrate that we can be trusted and you will gain trust. Ang isa pagid ka punto, ma'am, nga ako nakita man diri, nga once madula ang trust, it is hard to regain trust. Amo nambla ang may saying nga nagasiling, it takes years to grow a tree, but it takes only minutes to cut one. Yes. Ang trust amo man na, it takes years to develop trust, but kadali lang madula ang trust. Daw katulad lang nga nagautod ka sang kahoy. Yes, ma'am. So, pastor, hindi tagid gali pag dulaon ang pagsalig sa aton sikatawo sa aton kay importante ini siya nga bagay. Kag dapat gini siya aton nga i-cultivate. Aton gini siya because it takes kuno process na time and patience to develop trust again. Trust again. To rebuild trust again, it takes it is like a journey, a life's journey. Amo na siling. Rebuilding broken trust is like a journey, one step at a time. Amo na siya. That's why mga utod, kita nga mga bana, kamo nga mga asawa, mga kabataan, kinahanglan ina nga pagsalig sa inyong mga asawa kag sa inyong mga bana, hindi nyo gid paghampangan. Kay it will take time to rebuild trust. Ti amo man na ang Ginoo, ma'am. Even though God will give us another chance, but it will cost a lot. Amo na bala, mapilas ka, maayo na siya, pero may bilin gid nga pinalian. May pinalian. May ma-remind gid May sa aton. remind gid sa imo. That's why, amo man na siya nan kag sa iba, nadula tong ang trust nila. Ano ang bayad sa ila? Ginpagwa gid gani sila sa garden sang Eden. Even though nga nag-enjoy gapon sila sang life, but it is not the same on the first place, sa una. Ang isa lang gida nga kita nga na biktima, maka-forgive kita, makapasaylo kita, ma'am. Kay nga importante gid gali mga pastor ang pagpatawad. Pagpatawad. Kay ako piskan ang akong pagsalig naguba sa isa ka tawo kun ang isa ka tawo willing lang sa pagpangayo sa pagpasensya, willing man ang isa ka tawo mag-forgive. So Yes. forgiveness is very important, So, in rebuilding our trust our again. trust. So it takes time, and then another way is patience, magpasinansyahon.
ikaw nga nagdula sang trust sa imong asawa, hindi ka magdemanda nga siligi ko dayon. No, it will take time, it will take process, and patience. Hinay-hinay lang. Nga hasta maulian liwat ang pagsalig. Dapat i-work out mo gid gali, Yes. pastor. Oo. You must do something. So daw baga i-revert mo ang situation. Yes. You have to rebuild again. Yep. Ayuhon mo ang sitwasyon, pinaagi naman sa maayo mo nga binuhatan para nga inang atras mabalik siya liwat. Yes. Kadto kita sa Tuesday man, trust continued, loss of trust continued. May isa ko di ka punto, ma'am. Ang atong leksyon, daw nayanghag ko bala, daw nakibot ko, nga ang dako gali nga violence. Oo. Ara gali sa sulod sang balay. Yeah. Mm-mm. May mga violence. Anong violence sa Ilonggo? Mga pag-abuso. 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 May sagwa nga mga tao, sagwa. Oo. Pero ang atong leksyon naghambal nga apan research kag studies, the greatest violence is happening inside the home, inside the house. Yes, ma'am, why? Okay. Because sometimes, pastor, tungod nga kitahanon lang ba sa balay, hindi ta ka sometimes careful sa aton nga ginapangambal. Yes. Nga aton gali membro sa puluyan, masakitan na Masakitan sila. sa aton. So, emotionally, they are Yes. hurt. Dason, hindi na Verbally. sila, verbally, they are hurt because nga hindi naton manami nga pag Maghambal. hambal sa ila, pag-treat sa ila. Nga kung kaisa, kanami man sa aton sagwa. Ano nga sa membro sa aton puluyan, nga they are always That's there. correct. We are not that extra kind to them. Kung kaisa kadali lang sa aton, tungod nga, ayan, pastor, nga ara lang permis sila sa aton puluyan. Yeah, undo kasalig lang kita. Kasalig Oo. lang But wala ta kay balo nga they were hurt already. Nga nasakit na sila mga bata ta, nasakit na sila. Why ta kay balo? Kanami sang punto, ma'am. Kanami kung isa sa aton sagwa. Kanami kung isa sa aton sa simbahan, nami ta magwali. Nami ta magambal. Nami ta maghambal, nami ta magatag promosyonal, kagwapa, kagagwapo sa aton sa simbahan. We appears publicly. We are nice, but inside the home, we are terrors. We are violente kayo. Nga aton asawa, way takabalo, nakahambal ta sa hindi manami. Aton mga bata, way takabalo, nakahurt ta sa ila. Nakasinggit ta sa ila. Ang ilang mga expectation, hindi naton mahatag sa ila. And they are hurt. Sakit sa ila. Oo, nang. Ti ang asawa kung isa, sexual abuse man sang bana. Oh, and that's correct. Nga in which iwala na ginabuyayag isang asawa, but ginatago lang. That's why I believe nga ang mga violente nga may tabo sa single situation ara gid gali sa sulod sang balay. And I hope mga utod nga hindi ni sa makita sa pamilya Adventista. Yes, ma'am. Kag usually, kung kaisa sa aton puluyan, maneglect ni naton. Kaya Yes. hindi ta mabalaan, tungod nga ginaano lang, Oo. ginatago lang naton sa Yes. aton tagipusoon, especially sa aton mga kababainhan. Babayinan. Okay, we are hurt. Pero hindi kita maka-verbalize. Oo. So, dapat gali sa aton nga puluyan, may ara kita nga ginatawag nga openness. Yeah, openness. Open communication. And that's okay? correct. Yeah. So, dapat we must also be careful kung atong ginahambal. Yes. So, kung hindi kita makahatag sang something nga maka-encourage sa members sa aton puluyan, Yeah. mayo pa nga mag-ano na lang kita, maghipos na lang Maghipos kita. na lang kita. So, kadali gid kung kisa sa aton na abi maghatag sang negative comments. oo. So, as much as possible, we will help nga i-build up tagid ang membro sang aton nga puluyan. Yes. Especially sa aton mga pululungon. Yeah. Ma'am, kadamo pagitani no nga aton matunan galing way nakita time 5 minutes na nabilin. Loss of freedom. Ma'am, may ari ko ding nakita nga mga among others nga madula naton ang aton kahilwayan. Ang number 1 diri is addiction. Yes. Ang number 2 is violation of civil laws. Di mapriso kita, hindi na kita hilway. Violation number 3 of moral and health laws. Oo. Nga sige kita kaon sa mga bawal
dugay-dugay masakit kita, hindi na kita kalakat, i-wheelchair na lang kita. So we lost our freedom of movement. We lost also our freedom sa aton mga asawa nga nag-violate kita sang moral kag social laws sang aton familia. And then violation of marital vows. Na among others damo pagid sa mga causes diri sang aton pagkadula sang aton kahilwayan. Pero ang aton leksyon daw nag-focus ma'am sa addiction. Addiction. Yes, ano na daw siya ma'am? Hindi lamang ni siya sa droga or kung makahulubog nga ilimnon. Okay. Kung kaisa sa aton nga ginatawag naton mga gadgets naton sa puluyan. Yeah. Especially nowadays sa Okay. social media. Aton mga kabataan, they are addicted sa ginatawag naton nga gadgets. Gadgets. Amo na lang na tanan, ila ginaobra, hindi tanan. So, na-hook up na dira. They cannot anymore do anything. Wala na Yes. sila freedom sa paghihimo sang ila hilimuon. Kaya na ano na sila, na-hook up na sila sa ginatawag nila naton nga gadgets. So, dapat ginaguro Yes. naton tagaan attention. attention nga Especially sa aton mga puluyan. Tuluyan. Ma'am, mga kabataan ba mga kabataan subong hindi na kabalo magpiko. Hindi kabalo magtaksi. No, hindi na kabalo magtubiganay hampang naton sa una sang wala pa ning mga gadgets kay aga pa sang banwa mga bata ara na sa ilang cellphone, ara na sa ilang tab sa ilang nga ano ni wala na sila gana exercise sa gwa. So, these are form of addiction. Kag ini siya gali pastor magadulot ni siya sang ginatawag naton harm sa aton hindi ni Yes. maayo sa kag makadulot ni siya nga later on nga magahatag man sa aton hindi maayong panglawas. Yes, oo. Ma'am, wala na gid kita sang time, but at least no, we lost our freedom in form of addiction. Kay anything that we serve as are our master. Oo, na ti kung kaisa ang cellphone master na naton kay amo na magademanda sang aton time. So anytime that anything that demands our time is our master Yes. and we become slaves. So amo na siya. So ang panigarilyo, hindi mong punggan, manigarilyo kagid. Bisan o kwarta, mabakal kagid. Ang pag-inom, bisan way ka sang bakal ibugas, may bakal ka sang inom. Kay ang inom, kag ang panigarilyo, kag ang mga drugs are your master and you are slaves. So when you are slaves, you lost your freedom. Oo. Wala ka na Kanami pastor no. Yes, oo. Okay, ma'am. 2 minutes na bilin sa lost of life. Anong imo nakita diri, ma'am? Kung madula tabala ang especially membro sa aton puluyan Yes. nga aton nga pinalangga. Isa gini ka masakit nga butang ang ginatawag naton kamatayon o kung pagkadula sang pinalangga naton sa aton kanabuhi. According to Kubler-Ross, may ara 5 ka-reaction ang Okay, tao yes, sa ma'am. losses. Oo. Ang una ginatawag naton nga denial. Pormiro gali shock ta pero nagabulig na siya sa aton nga kita maka-recover. Yes, Katungod da hindi ta kabalo sunod gina-deny ta nga dawala lang natabo sunod Yes. ang ginatawag naton nga anger. Nga may ara ta nga kaakig. Kaakig. Sunod may ara kita nga gina-blame ta ang isa ka tawo Yes. tungod sa natabo sa aton membro sa puluyan. Sunod ang ginatawag naton nga depression. Depression. Daw magtago kita, hindi ta magpakita sa ibang nga tao, we are depressed. Kag later on, ang ginatawag naton nga acceptance. Yes. Madawat ta ang sitwasyon. May ara kung kisa pastor nga ang aton nga grieving process supposed to be it should not be more than 6 months. 6 months. Pero ang iba nagalawig, depende sa reaction sang tao. Yes. Kung kaisa depende man inis kung how close we are in a person. Yeah. Kag subong man sa aton nga readiness sa ginatawag naton nga person nga madula sa aton. Yes. Kung ang pagkadula is abrupt, so madugay gid ma-resolve ang aton ginatawag nga pag-grieve naton sa Yes. isa ka person. Pero kung na-ready kita, prepared ang aton nga mind, so magabulig ni siya nga madali nga mag-accept kita sang sitwasyon. Yes. Kanami sa imong punto man kay ako nadumduman ang mag-asawa bala napatay ang iya nga bana
Oo na kay ambot kalabanan bala sumama sa mauna gid ang bana. Oh, siguro ay do na to kung may study nga nagkuan sina pero kalabanan bisang mga tigulang ang una mapatay ang mga bana. So napatay ang iyang nga bana wala gani mag 6 months napatay man ang iyang asawa nga ang mga bata na siyak nga wala man ni sakit si nanay okay to si tatay kay may balatianon to pero si nanay nga way man ni sakit nga napatay na with wala pa gani 6 months napatay na nga amo gali na siya mamang punto nga kung kaisa hindi may denial may shock ang isa ang spouse ang asawa kag hindi iya mabaton so nag-deteriorate ang iyang ang iyang health. But the point ma'am sa aton leksyon is that death is reality. We cannot deny the fact. We cannot deny the truth that eventually death will come to us. Ti okay lang na ma'am kung napatay kita nga sa kalgulangon. Pero kung napatay kita sa hilaw nga kamatayon, that's another thing. But nevertheless, ang aton leksyon naghambal man ma'am nga ang Ginoo may yabi sang kamatayon. Yes. Nga We are not in control. Yes. Nga bisan mapatay kita ma'am because we cannot deny death. Mapatay gid kita either earlier or later. But the truth is that we have God. Okay. Oo. Nga kung napatay kita dira kay Kristo, 1 Thessalonians 4, verses 13 to 18, ara dira, those who died in Christ shall rise first. And that's the truth. That's the hope naton mga kauturan. Nga bisan mag-abot ini ang kamatayon sa aton aton kagalingon, aton mga hinigugma, but let us not worry much because we cannot do otherwise, ma'am. Mapatay gid kita ya. But the security is that if we have Christ, we have life eternal after death. The last word ni mo, ma'am. So sa aton nga leksyon no, time of loss, Yes. kadamo kita nga loss nga ma-experience yan, loss of health, isalig ta lang sa Ginoo, loss Yes. of trust. Yes. So let's sa aton ng kaugalingon hindi ta makaya. So let's trust God to help us. Yes. Kag sa aton man nga mga addiction, aton ini siya itugyan sa Ginoo Yes. kay God knows everything. Kag sa aton nga kabuhi, we should recognize the importance of our life while we still live. We should live a life nga that is meaningful, useful, could be of use to others. Kay kung ini siya nga life wala na sa aton, ti dapat may ara man nga maayo bala nga mambal man ang isig tao naton sa aton. Yes. Kag we need to be ready for this loss. Yes, Because we know that a time of loss can come to us anytime. Anytime. The more we are aware nga the coming loss, the easier for us to overcome. So dapat aton ini siya pagapreparahan, pagaamanan, kay kun ini nga mga butang magaabot sa aton, manginhanda kita. Kay gusto sang Ginoo nga tanan kitang mga tawo, iya mga katawan, magmalipayon kita sa iya. That's why it is emphasized that we have time of loss, we need to prepare para nga maging Kanami ready kay Ma'am kita. Saliban. Yes, kanami sa imong nga punto. Mga utod, another point that I'd like to emphasize is that ang pagkadula sang aton freedom, sang aton mayong panglawas, sang aton kabuhi, sang aton pagsalig sang tao sa aton, hindi na permanente sa aton. In one way or another, conscious or unconscious, madula ina sa aton. But nevertheless, don't worry. We have God. We will just entrust silang ni Mrs. Ban, Ma'am Sally, nga ara ang Ginoo aton lang isalig nga bisan mag-abot ini because these losses are reality. Kamaturan hindi nimo ni mapunggan. But what is nice is that if we have God, we can regain all these things that we have lost to one day when He comes. Kabay pa ang Diyos. Wala ginamon gurumhatag mga utod ang inyo tanan nga ginapangita. Pero kanami sa kay Mrs. Ban, sang amon diskasyon nga nahatag namon ang mga major nga mga punto, mga insights sa aton leksyon. Akon pangabayon si Mrs. Ban sa pagduko sa aton mga ulo sa pagpangamuyo. Langit nun nga amay, kami nagpasalamat sang imo kaayo sa tagsa-tagsa sa amon. Salamat amay sang leksyon nga ginatang mo sa amon
nga nagapatalupangon sang time sang pagkadula. Buligi kami amay nga ini nga mga butang hindi madula sa amon pinaagi sa imo bulig. Especially nagid Ginoo ang amon may panglawas. Yes. Because we know, dear Lord, nga if we have good health, the more we could serve you faithfully. Kag buligi man kami Ginoo nga magbutang sang amon pagsalig dira sa imo. Kag buligi man kami nga hindi kami makabuhat sa mga butang nga diin madula ang pagsalig sang amon isig katawo sa amon, especially nagid Ginoo sa membro sang among kuluyan. Yes. Andom namon amay nga kami kaupod sang membro sa among kuluyan makasugata sa imo sa galom sa mga kalangitan kung ikaw na magakari sa ikaduwa sa pagkuha sa mga mataron. Gani amay buligi ang among kuluyan nga din Ginoo. Matagaan namon sa importansya maayo nga pagtamon tungod mga langit nun nga amay ini siya imo pagasokon sa amon kundi inang among mga panon. Gani buligi nga kami mangin isa ka suga sa tagsa namong kapuluyan ka maga dala sang pagigugma sa tagsa namong kapuluyan subong man sa among iglesia. Buligi ang tagsa namon ka mga manugpamati sa sining eleksyon kabay Ginoo amon mapangamanan ang ining mga losses sa amon kinabuhi. Help us, dear Lord, not to become addicted sa amon mga vices. Kag buligi kami Ginoo nga mag-spend time pagidira sa imo tungod we recognize nga with you there is always freedom. So help each one of us. Pakamayuwa ang amon mga listeners, kag pakamayuwa ang inyong programa nga mga padayon nga madamo pagid mga katawan magpagpakamaayo tungod sini. Salamat nga ikaw gid nagapamati sa among pagampo sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. Amen.